Mangin-amo kita kung sino kag ano ang aton ginasimba kag aton gina-idolize. Ang aton batasan, ang aton kinaiya, ang aton balatsyagon, ang aton palananawon kag bisan pa ang aton palaabuton. Mangin-amo man kung sino ang aton ginasimba. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host sa sining aton programa ang Pagtuon Subong. Kag sa sining ation, ang akon partner wala sang liwan aton batikan nga professor diri sa Central Philippine Adventist College School of Theology, si Pastor Rafael Carado. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag mayong adlaw gid sa tanan nga nagasubaybay sining aton nga programa ang pagtuon sa aton leksyon sa kada semana. Salamat, Pastor, nga ikaw, gid, wala nagbalibad kan upod sa akon sa sining ation. Apang sa hindi pa, Pastor, kita magpadayon ang aton pagtuon subong leksyon 6 sa sining third quarter worship the Creator, simbaha ang manunuga. Apang sa hindi pa kita magpadayon, Pastor, aton anay tamyamon ang aton mga suki sa aton nga ini nga programa, ang aton pagtuon sa aton eskuela sabatika, ang aton mga kauturan dira sa Romblon Adventist Mission nga ginapanguluhan ni Pastor Orly Pahilan, ang aton presidente sang RAM, kag sa mga kauturan kag sa mga workers sa aton mga pastors dira sa Romblon. Nagapamati sila, Pastor, kag nagatanaw sila. Ang aton man mga kauturan sa North Palawan B District dira sa Palawan Adventist Mission, kagaton mga kauturan hindi lamang diri sa Negros Occidental, dira sa Negros Oriental, aton mga kauturan sa Samar, sa Liti, sa Biliran, sa Romblon, sa Masbati, sa Palawan, sa Mindoro, kagaton mga kauturan sa Mindanao, sa may North Cotabato, South Cotabato, sa Sarangani Province, Sultan Kudarat, kag sa General Santos, kag sa Coronadal City, aton mga ilonggo nga mga kauturan, kag bisan pa sa aton mga kaiping nga mga nasyon diri sa ASEAN nation, kag sa North America, sa South America, sa may Middle East, sa Europa, sa Australia, kag sa New Zealand. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa ila. Akon pangabayon si Pastor Carado sa pagduko sa aton mga ulo sa aton nga pagpadayon sa aton nga pagtuon. Mga ampo kita. Amay nga langit nun, yar ikaw sa kaitasan sa mga langit. Amon ginatugyan sa imo, amay, ang amon nga pagtuon. Kabay pa tagaan mo kami sang insakto nga kaalam nga amon mapaathag ang imo mensahe pinaagi sa imong mga propeta nga amo man ang angayan namon nga pagasundon samtang man kami nagaalagad sa imo sining ulahi nga mga adlaw. Amon ini ginaampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Salamat gid, Pastor, sa imo matahom nga pangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa may Isaias 58 versikulo 6 kag 7 nga nagasiling sa hiniligaynon o kon sa inilonggo. Indi bala amo ini ang puasa nga ginpili ko, ang paghubad sang mga gapos sang pagkamalaot, ang pagpalos sang mga higot sang guta, ang pagbuhi sa mga ginpigos, kag nga balion ninyo ang tagsa kaguta. Indi bala ini ang pagpaambit sang imo kalanon sa nagutom, kag nga dalhon mo sa imo balay ang mga makaluluoy nga ginasikway. Kung nakita mo ang hubo nga panaptan mo sila, kag nga dili
ka magpanago gikan sa imo kaugalingon nga unod. Amo na, Pastor, ang aton sadsaran nga teksto. Okay. Pastor, ari na kita sa leksyon 6, worship the Creator. Pastor, ang Ginoo, hindi nalipay sa hindi mga tumuluo. Kung ini sila, wala nagtatap kag ginapigos nila ang mga imol, mga pobre, kag ang mga makaluluoy. Naakig ang Ginoo, Pastor. Kag hindi nalipay ang Ginoo. Pero mas maakig pagid kag hindi pagid nalipay ang Ginoo sa mga iya sumulunod kon ini nga mga katawhan ila pagaisikway. Kag hindi nila pagatagdon, hindi nila natatapon ang mga balo, ang mga kaluluoy, ang mga ilo, kag ang mga binayaan. Amo na, Pastor, ang picture nga God is more angry to His believers than the non-believers kung ini isikway nila ang ilang mga buluhaton sa mga makaluluoy. Yes, Pastor. So ang aton nga leksyon subong pastor, continuation ni siya no sang aton nga leksyon sa nangligad nga semana. Yes. So, Kay sa akon nga pag tuon ari kita gyapon nakasentro sa mga sinulatan sa mga propeta. yep. Kag ang mga propeta amo gyapon ang emphasis amo ang mistreatment no sang poor among society. Kag ang ato nakita diri nga bisan pastor ang mga propeta mismo sa pag-deliver nila sang message may sense of anger man no. Sa imo ginambal kagainan naakig ang Ginoo, pero ang mga propeta bala nga naga-deliver akon ma-imagine nga daw nagaugtas man sila no. Sa pagbasa mo nga daw nagaugtas man sila sa pag-deliver nila sang mensahe. Siguro tungod sa katiga kag pagbalik-balik na gid sang mga bulaton sa mga Israelinhon. Yes, kanami pastor sa imong nga ilonggo nga term nagaugtas. And that's correct, Pastor. Para mamla sa aton mga kabataan, mga ginikanan, kaugtas man, kung magpasaway ang aton mga kabataan. Labi na gid nga kapila na nimo hambalan, wala gyapon kapati, way gyapon katuman, may ara nga pag-ugtas ang ginikanan. And that's really true sa mga propeta. Nga gaugtas man sila kay kapila na hambalan ang mga katawan sa Ginoo, ang Israel kapila na hambalan, ang Huda kapila na hambalan, amo lang gyapon balik-balik lang magyapon. Amo nang nasiling sa mga tigatigulangan daw buka nga plaka na sila sa tubangan sa mga katawan. Yes, and that's the same true with the prophets. Kagbisan subong pastor, ang mga pastor naton, ang mga tigulang sa iglesia do buka nga plaka nga balik-balik lang gyapon ang wali, balik-balik lang gyapon ang paglagay sa mga kauturan, but the same thing is happening from time to time. Yes, pastor. Ina tungod pastor siguro kay at that time oral ang mood sang pag-deliver sang mensahe. Salamat nga sa aton karon may nasulat na ini sa mga propeta. Kag pinaagi sini mabalik-balik man sa mga katawhan sang Dios nga ibaluman sa aton nga mga kauturan sa sulod mismo man sa iglesia, labi na gid sa iglesia sang Dios sa sining ulahi nga mga adlaw, no. Ang ini nga mensahe para gid sa aton tanan, no. Kag diri sa aton leksyon pastor, I am surprised, to study and learn nga ang worship, kag ang issue sa worship is being konektado dito sa affliction, sa pag-oppress ang poor. Yes. Kag amo ini gali ang konteksto, no, nga ang aton mabasa sa Amos, aton mabasa sa Isaias nga ang Dios daw hindi na mamati sang mga pag-worship sa mga tao. In a sense nga they had afflicted the poor. Yes. Okay. Kanami sina pastor ato na padayonon kay kanami na sang imong introduction. Ari kita pastor sa Sunday nga leksyon naton. Idolatry and oppression. Okay. Okay. Pastor, ang the first 4 commandments, specifically ang naunagin nga 2. Yes. Nagahambal, nagahisgot kung sa Cebuano pa, sang pagsimba
sa matuod nga Dios. Mhm. Kag ang indi pagsimba sa mga larawan nga tinigban o kon sa mga idols, pastor. Yes. No, ang senaryo sina pastor nga sa paghatag sang Ginoo sini sa verbally after sa verbal nga pag-instruct sa Ginoo samtang ara ang mga Israelinon sa ano ni sa tiilan sang bukid nga Sinai after nga nagwa sila sa Ehipto. God instructed them. God told them about these commandments. Very important. And then after that 40 days, after ginhatag niya kay Moses, ang written na, nga ginsulat gid siya kamot. Yes. Ang punto ko, pastor, nga, ang Ginoo nag-instruct, okay, thou shalt not have no other gods before me. Yes. And then thou shalt not make unto thee any graven image Yes. or images and worship and bow down to them. Pastor, nagsiling sila ang katawan. Yes, we do it. But not after that. 40 days lang, to be specific, nalipat na sila. Why pa gani 40 days? Few days after that, nalipat na sila. Nagsimba na sila sa tong larawan nga baka, Yes. nga bulawan. Ang akon, pastor, nga punto diri is that, sa akon ginhambal kay na, we become like the one we idolize kag we worship. Mga kabatanon subong ga idol kung sino ang mga artista, ano ang estilo sa buhok, amo man ang ilasundon, so forth and on, nan. Ang punto, pastor, nga ako nakuha diri, nga kung ano ang aton ginasimba, we become like them. Yes. Yes. Okay? Ining mga idols, pastor, oo, iban sini sa ila, ang ila itsura, ng maakigon, ang iban sa ilang itsura daw leon. Oo. Nga naga-defect sang ilang pagka oppressor, ga-defect sang ilang pagka-akig, kag sa ilang pagkaisog. Naturally, ang naga-worship sila will become like them as well. Yes. Yes. That's why ang Ginoo naghahambal nga hindi gid kamo magsimba sini sa ila. But rather we will worship God who is a humble God, a God who is loving and caring. Okay. So, amo na ang akon, pastor, nga natulupang dan kag nabusi si diri. Nga God don't like us to worship idols, labi na ang mga idols nga naga-oppress, nagakalipay sa pagtan-aw sa mga tao nga nagaantos. Kag amo man na sila nga atong gina-worship. Amen. And then we become like them as well. Oppressors, kag amo na. Yes, pastor. Ano yung madugang dira? Kanami sang punto, pastor, no? Ang wala na ko sa idugang, no? Pero diri sa aton leksyon, waay lang natapos sa panahon ni Moses. Aton Okay. leksyon naghambal nga ang ang pagsupak sa mga Israelinhon sang ining napulo kasugo, labi na gid ang mahitungod sa hindi magbaton sang lain nga Dios. Yes, yes. Ini nagpadayon event sa time sa mga kings. Ups and down ang kinabuhi sa mga Israelinhon. Kung imo i-trace, pastor, ang history sini, tungod manggod kay ang ila, pastor, nga simbahan, ang templo, ara sa Jerusalem. Pero ang area nga na-assignan sa mga Israelinhon, pirti kalawak, nga ang iban sa ila, didto na dapit sa border sa mga tao nga nagasimba sa Dios-Dios. Yes. Labi na gid ang tribo ni Dan nga lapit na dito sa Tyre. You know, nga sa diin dito halin si Queen Jezebel. You know, sa sina nga area sa Phoenicia. So imo makita diri nga ini nga tribo daw sila gid ang nauna nga naadaptar nila ang tungod kay layo sila sa Jerusalem, layo sila sa templo. Yes. So naturalmente natakdan gid sila sang idol worship nga ara sa ilang nga palibot. Kag tungod sini naging transgressor gyapon ang mga Israelinhon. Kag amo na ang ginhambal ni David, no, sa imong ginhambal gay na pastor, nga ang mga tao nga nagasimba, okay, parehas sa nagaparehas sila, no, sa Salmo 115 versikulo 8, sila ang nagasimba sa mga larawan o mga idols, nagaparehas sila sa ilang nga ginasimba. Ang akon nga nakuha nga punto diri, pastor, amo ni.
ang mga larawan nga gina-describe diri makabat, may talinga pero hindi makabati. Mati, oo. May kamot pero hindi man Kanami nga makagamit sang ila kamot. Yes. Ang akon diri pastor nga nakita nga punto nga ang mga tao, ang mga Israelinhon, gasunod sila, sunod-sunod sila kung sino ginasimba nila. Kay kung ang idol ang ilang nga ginasimba, ang ilang nga mga kamot, Huwag kabulig. hindi naman nila magamit para sa pagbulig Bulig. sa ilang nga isig katao. Kanami nga No? punto, Pastor. So, amo na nga daw na parehas na sila dito sa mga idols nga ilang na simba. Yep. Amo na gina-remind sila sang propeta nga, simbahan nyo ang Diyos. Diyos. Ang Nga Diyos nagtuga. nga nagahimo. Yes. Ang Diyos nga nga may kamot nga nagatabang kag nagatuga kag nagahatag sa tanan nga nagkinahanglan, amo ni ang Diyos nga inyo alagaron, hindi ang Diyos. Kay kung alagaron ninyo ining buhi nga Diyos, buhi man ang inyong pagtuo kag Yes. buluhaton sa sulod sa iglesia. Kanami, Pastor, kanami. Sa punto na yung siling kainan mo, ay kinasa. May ara pa man. Yes, and Amo na that's ako correct, nakita, Pastor. Nga, worship the Creator who have made something Yes. good for human beings. Nga nagpanaog di sa duta, kag nagbulig sa katawan. Nag-ayo sa mga masakiton, palakat sa mga lupog, Yes, nagpakita sa mga bulag, so forth and on. And that's the kind of God that we have to worship. Rather sa imong ginpunto kay na nga mga idols nga wala sing Wala gid sa kasing-kasing. kasing-kasing. May lawas pero wala kasing-kasing. kasing-kasing. May kamot pero wala gagiho. May mata, hindi mata kakita. nga hindi kakita. May baba nga hindi kahambal. So, paano ni sila makabulig? Of course, hindi sila kabulig. That's Yes. why kita ang mga tao nga nagasimba sa ila, amuman, Pastor. Amuman. May kamot, wala gabulig. May tagipusoon, wala nagabatyag. Yes. So forth and on. Kanami, Pastor. Okay. Praise the Lord. Kadto kita sa Monday. Reason to worship the Lord. Yes, ihatag ko si Pastor ang unang pagsaysay sini. Kung anong ato na siding, kag ato na siplatan, there is sa Monday a reason to worship God. Diri sa aton leksyon, no, ang rason nga i-worship naton ang Ginoo, tungod kung sino siya, kag kung ano ang iyang nahimo, Yep. kag ang iyang mga attributes. No? Yes. Sa akon pagtuon sa Old Testament, no, labi na gid sa history sa mga Israelinhon, usually pagkatapos nga mga himuon sang Dios ang iyang pagtabang sa ila, labi na gid kay kinibalang word nga cry, no? Kung when the Israelites cry, ang sunod sina response na sa Ginoo. So kung sa panahon nga mag-response ang Ginoo sa ilang nga cry, that's the time after sina worship ang may tabo sina. Either God's people will build an altar, no? Like sa tabo nila ni Noah, no? Pagkatapos nag-build sang altar. Pag-cross nila sa dagat nga mapula, Red Sea. After that, they recognize God. Yes. Miriam and Miriam, Moses lead songs, up, yes. lift up their voices. So the reason, ang rason nga ang nag-worship sila, tungod kay ila ginakilala kung sino ang Dios, kag kung ano ang iyang ginhimo, kag ang iyang mga kinaiya, nga na sapwan kag nakilala sa mga tao nga nagaalagad sa iya. Yes, kanami, Pastor, sa imong nga punto. Akon, Pastor, dugangan pagid, no? Okay. Yes. May tatlo ikaw kay nang na-mensionar. Tatlo ka mga rason nga ang dapat naton isimbahon ang Dios. Number one, kung sino Kuno siya. siya. Yeah. Number two, kung anong iya nahimo. Ano yan Kag nahimo. number three, ang iyang karakter o kung attributes. Kadto kita, Pastor, sa number one, who is God? Yes. One of the reasons why we have to worship Him. Pastor, He is a perfect God. Amen. Wala siya sing sala. Nga ang masimba kita sa mga hindi himpit nga mga tinuga. Oo. Nga ara ang Dios nag-offer siya ang kagalingon. Nga wala siya halin sa sinugdanan hasta sa katapusan. Himpit siya. Yes. Wala siya sing sala. Oo. Okay. Number two, ano iya ginhimo? Of course, nagtuga siya. But the best thing that God has done was when He died at Calvary's cross. Nga ang kaluwasan, libre na para sa aton. Amen. That's it. And then, ang attributes ng Ginoo. Kakanami sini Pastor ang attributes ng Ginoo. Iyang karakter. Yes. Nga kung aton inisundon, ano ang tawag sa aton? Diyos nun. Yes. Yes. Kay anuman,
mahigugmaon ng Diyos, maluluyo ng Diyos, pinalanggaon ng Diyos, Yes. malawig sang pagbatas ang Diyos, and on and on. That's why kung makita ina sang katawan sa aton, hambalunta ina bala siya, Diyos nun gid nga tao. Yeah. So that's among others, Pastor. Kay damo pa man rason, at least ining tatlo, amo gini at least may siling naton major nga mga rason nga ang simbahan naton ng Diyos. Yes. Oo. Nga ang Diyos maluluyon, ang Diyos may gugmaon. Nga kung aton i-idolize ang Ginoo, we will become like Him. Amo ni ang sentro sa aton nga leksyon sa sini nga semana. Yes, Pastor. Ano pagin madugang mo sa Monday? Implication na lang niya ako, Pastor, nga Yes. amo na nga ang isa ka tao nga waay nakakilala kung sino ang iyang ginasimba, no, lisod man niya i-implement ang ginatawag nga true worship man. Yeah. Ano? Ang description sang true worship, lisod man para sa iya kung hindi niya nakilala kung sino ang iyang ginasimba. Yep. Amo na nga importante gid kung imo basahon ang mga sinulatan sa mga propeta, si propeta Zephaniah, siling niya dito nga pangitaan ninyo ang Diyos, kilalaha gid ninyo ang Diyos. Kay kung simpre siya kung kilala mo ang tinuod nga Dios, tinuod man ang imong worship. Yep. Tinuod man ang pag-worship mo sa iya, no? Kag siling sa aton leksyon, Pastor, nga sino man kuno ang hindi mag-worship sa iya kung kilala mo na siya. Yes. Amo na ang- Kanami na, Pastor, akon i-emphasize ng imo word nga kilala. Yeah. Amo man na, Pastor, sa mga mag-asawa bala. Yes. Oo. Nga kung kaisa, hindi naton kilala ang aton nga asawa, sing maid-id gid, the tendency, Pastor, magsiparay ka mo, maghiwalay ka mo. Kay wala mo, nakibot ka lang, ay mo gali ni siya. Oo. That's why, ang advice gani sa aton mga young people nga long engagement, and then a long observation and short engagement. In other words, kilalahon mo gid anay ang imo palang asawon. Oo, hindi kay nakita mo lang to sa saunan sa dalan kay gwapa siya pangasawon mo dayon. After a while, makibot ka amo gali ni. And the same thing with our God. Yes. Before we accept Him, we have to know Him much or more. Kag ako nagapasalig nga kung aton lang kilalahon ang Ginoo, himpit siya, wala gid sang sala. Amen. Okay. May another point, Pastor, before we'll go to Yes. Tuesday. Enable, Pastor, ang word nga rescue. Oo. Sa imo ginhambal kay na nga after ang makakatawan nagapanawag sa Ginoo, Yes. ang next nga buhaton ang Ginoo magabulig, magatabang, Yes, and then ang response ng Ginoo is to worship Him and to give Him thanks. Ang word nga rescue, Pastor, labi na sa panahon dito sang Red Sea, wala na tumahimo, Pastor, ang mga Israelinhon mo. Yes. Oo. Yes. Na sa ilaya tawhanon nga gulingon, wala na gid sila mahimo. Ang ila na lang ginahulat dito nga pamatyo na lang sila sa mga ibtuhanon. Yes. But God rescued them. Oo. Helpless na ang state sang mga katawan, God rescued them. Amo man na sa aton, Pastor. That's why after sina pagtabok nila sa Jordan, Miriam and the rest lead out in the thanksgiving and worship God. Amo man na sa aton, Pastor Subong. Nga sa aton nga kaugalingon, helpless kita, Pastor. Hindi kita maluwas, pinagi sa aton pagpaninguha. Oo. Yes, yes. But God rescued us and give us grace and then salvation. That's Amen. why the next thing that we have to do is give Him thanksgiving and worship Him. Yes. Pastor, kadto kita sa Tuesday, religious oppressors. Yes. Ano ni Pastor ang imo na talupang dandiri sa ining Tuesday nga election? So diri sa Tuesday nga lesson, ari diri sa imo makita diri nakasintro gyapon siya sa libro ni Amos, Yep. no? Yeah. Kag kung imo basahon diri ang libro ni Amos, labi na gid ang Amos chapter 5. Ari diri ang mensahe ni Amos para sa mga katawhan sa Israel. Kag ari diri, Pastor, ang ginawali ni Amos. Sa Amos Kapitulo 5, versikulo 11,
siling diri, for as much nga inyo gina-threading ang mga pobre, okay? Kag take from them burdens of wheat, then you have built houses of hewn stone, but you shall not dwell in them. Amo ni diri ang and then you have planted pleasant vineyards, but you shall not drink wine of them. Ari diri pastor ang context bala nga ang si Pablo si Amos naghambal nga waay pulos ang inyo nga pagsimba sa akon tungod kay ginapabay-an ninyo ang mga pobre kag ginasalikway ninyo ang mga ang ginadaog-daog. So amo to kay nabala nakambal ko nga ang worship gali no is being connected dito sa pag-oppress sa poor, no? Amo na nga bisan ang inyo nga offerings, tanan ninyo mga offerings, Bisan way pulos. why na sing panimaho sa akon atubangan, kay bisan ano pa kanami ang inyo nga gina-offer dira, pero ang inyo nga mga pobre dito napabayan nyo, why gid sang pulos. Yes, and that's correct, Pastor. Ang isa pa gid nga akon man din na talupangdan, Pastor, sa atong eleksyon, nga nagahambal si Amos. Makuha naton ang context, makuha naton ang mensahe ni Amos nga true religion is not rituals. Yes. But true religion is a life shared to others. Ang matuod nga religion, hindi amo ang pagsimba nga luhod-luhod, hindi ang pagsimba nga aga pa ka sa simbahan, hindi ang pagsimba nga ang pagtuman sang tanan nga mga palatukuran sa simbahan, ang bisan pa ang pagtuman sang napulo kasugo, kun ina nga kabuhi, hindi nimo makigambit, mapaambit sa iban. Yes. Amo nang aton sadsaran nga teksto. Yes. Siling ni Isaias. Oo, hindi bala amo ini. Oo, ano ang pulos ang puasa mo? Ano ang pulos ang imo nga wali-wali? Ano ang pulos mo nga daw si Santos ikaw? Maayo, aga pa ka sa simbahan, nagapakita ka nga may Biblia ka, pero ang imong batasan hindi manggali maayo. Kag wala ka nagatalupangod, wala ka nagabulig sa mga buliligan. Kag amo na bala pastor ang siling mga halambalanon nga kaladlawan balang hambalanon nga kon magtalikod daw berhin pero magatubang daw sigbin. Oo. And that's the context, the picture, pastor, of true religion. Nga ipakita ka nga gapati-pati kagid gasunod kagid sang tanan nga mga palatukuran, pila ka pangamuyo ang imo nga ihaninambitan, pila puasa ka, simba ka, bisan sa mga Adventista simba ka kada Sabado, pero ang batasan mo hindi manggali makaon sang ido. Kag wala ka gatalupangod sa mga buliligan. Daw wala ka bala pastor sang balatyagon sa mga tao nga dapat nimo buligan. Yes. Okay, so as what I've said, true religion is not a form of rituals, but true religion is a life shared to others. Yes, Pastor. Isa na lang ka point diri kay aton oras kapaspas, Yes. pastor, no? I'm also surprised sa pagtuon na kon sining leksyon, pastor, nga ang Sabbath, ari diri na-mention diri ang Sabbath. Kag ini nga mga teksto labi na Isaiah 58 bersikulo 13 kag ari man diri sa Amos ang mga feast days kag assemblies siling I hate siling sa Ginoo, I hate your assemblies. And then siling pa diri ang punto na kun diri pastor nga ang pagbantay sa adlaw nga inog paway, hindi amo ang pauntat o kung gina-hate sang Dios. Madamo manggid abi nagabasa man sini nga teksto, pastor, nga na-miss nga wala na ang adlaw nga inog paway, ginpauntat na sang Dios. Yes, Pastor, go ahead. Kanami Hindi naganahan ang Dios sang adlaw nga inog pahuway. Pero hindi na mo ang punto ni Isaias kag ni Amos. Yes. Ang punto ni Isaias kag ni Amos sa gihambal nimo kagayna nga waay pulos bisan nagakip ka pa sang tinuod nga Sabat. Yes.
bisan tinuod nga Sabbath pa ang imo ginakip. Kung amo to bisan na ang imo nga silingan ginagutom, ang imo nga silingan naked, way kagid ka panghatag sang pagkaon. Yes. No, nagsakay-sakay ka sang Fortuner mo pero may nanuktok sa imo nga balay. Nako ka. Way gid kasing nahatag. Oo. Okay? So way pulos ang pagsimba mo Yes. sa adlaw nga Sabbath. Yeah. Kay bisan gani ang Sabbath gin-mention diri, Gin-mention, no? oo. Pero again, ako ni-emphasize nga hindi ang Sabbath ang ginapuinteriya Yeah. diri Oo. nga hindi gusto sang Dios pero paano kita nag-worship saya kay part gali ang pagtabang sa mga kabos Yep. ang pag-worship sa Ginoo. May connection. Yes. No, ang connection, ang pagtabang sa mga ginadaog-daog kag sa mga kabos, ang pag-worship naton sa Dios nga amo ini ang gina-describe sa Bible nga tinuod kag true worship. Kanami, Pastor, sa inyong mga punto. Oo. Kaya naghambal sa Ginoo, nainit ako sa inyong mga pagsimba, Yes. sa inyong mga Sabado. Kay hindi nga, nainit nga dulaon sa Ginoo. Kay ti ang hambal sang ni Jesus, I came not to destroy the law and the prophets. Yes. Oo. So, ang iya gali na niton, nga bisan magsimba pa kita, bisan ano pa naton nga pagkasantos-santos sa pagsimba, kung ang aton buluhaton, hindi alalangay sa Ginoo. Kaya ang Ginoo is a God of those who have been oppressed, naluoy gid ang Ginoo sa mga ginapigos. Nga kung hindi naton talupang doon, bisan ano pa nga Sabado ang aton buhaton kag simba, wala ina pulos Yes. sa Ginoo. Yep. Sa mga dalagko balang nga simbahan, Pastor, sa, for example, sa Manila, no? Kung kaysa may ara man abi konteksto nga kinanglan naton inchindihon. Sometimes may mga tao man abi nga daw ginaabuso man nila Yes. ang mga katawhan sang Dios, no? Ang iban ginahimo na lang nila nga kada Sabado paniudtuhan ang simbahan. Oo. Mo na bala mo na nga ang iban siguro nga simbahan Daw kadudla man. o gakaladudla man. Pero siguro mas nami gihapon nga padayonon lang naton Yes. tabang ang tao. Yeah. Yeah. Kaya mo ning Oo. gisugo sa Ginoo. Mabudlay man ang tuod, Pastor mo, kaya ako kadamo man da nga daw halos kada simana balik-balik lang, balik-balik. Oo. Oo. Tikong kaisa bala daw tawanon kita kainit man. Pero kung kaisa kinulsol man kung ngaway ko gikutatag. Ginaabuso lang na- Ginaabuso na lang. But nevertheless, ang punto, Pastor, nga sige lang, let's just, if we have something to give, just give. But if we have nothing, just tell them nga wala gid kami subong. And let's be honest. Ang punto, Pastor, ang aton batasan. Ang Yes, batasan yes, yes. naton nga mahinatagon, ang Sa batasan pagtabang. naton nga maluluyan. Kadto kita, Pastor, sa Wednesday and eventually sa Thursday. A way of worship. Amo na, Pastor, ang akon mandingan na talupangdan nga ang Ginoo inang wala siya bala, Pastor, nagkalipay nga aton unahon ang form sang sa aton nga pagbulig sa Yes. sa iban. Yes. So, ang forma nga kinanglan alas 8 ara ka nagid. Amo ng mga forms. Mga forms. So, kag amo gini ang iban gani nga iban nga mga tao wala naga-sok-sok sinilas, wa ginaubang sapatos. Nami man na, Pastor. Yes. And God is happy about that. Yes. But more than that is our worship by sharing what God is all about. Yes. Yes, Pastor. Ano ang paginangin mo na? Ako na i-practical ko ni Pastor. Yep. So sa aton nga mga kauturan kag mga leaders sa iglesia, paano naton ma-avoid ang ritualistic kind of worship bala? Way of worship ang aton nga forms nga Yes. kung kaysa we focus so much on forms and we neglect some parts of the true meaning of worship in which siling pa sa aton leksyon ang tinuod nga worship is to release men from their burdens of what? Sin, to eliminate intolerance and oppression, and to promote justice, liberty, and peace. So ang akong gusto ko i-challenge ang aton nga mga leaders sa sulod sa iglesia, kung paano naton
ma-change or kung let us say ma-modify ang aton nga way of worship ba nga ma-incorporate naton diri ah, gina-emphasize diri sa aton leksyon nga ah, to to give, justice and liberty and peace sa mga worshipers nga ilagit ini bala mabatsyagan Yep. samtang sila nagasimba sa sulod sa iglesia. Yes. And kanami na, Pastor, kagari pagid, may-ari makudingan na sidingan is between practical godliness and ritual fidelity. Okay. These are good. But God would rather have the practical godliness than ritual fidelity. Yes. Ang imo blag pagkatutom daw pinasubay gid. Oo. Nan. Nga bisan bululigan na tungod kay nagasimba ka, hindi ka na magwa kay gasimba pa ka. Oo. Ga-worship pa ka mo, hindi ka mo anay magbulig sang nagasinggitan tabang-tabang. Yes. Ang Ginoo hindi ginalipay sina pastor nga even though how faithful we are sa aton mga buluhaton, but when there is a need, pastor, Yes. let's be practical. Yes. Bayaan ta ang pagsimba kay gakinahanglan between life and death ang aton nga utod. Yes, last word, pastor. And this is practice sa Thursday lesson, Pastor. At ako na i-summarize. Yep. This is practice sa life ni Jesus Christ. Gatag ang example sa dira nga ari siya sa lupa. He focused so much on caring the poor, Yep. helping the needy, rather than the ritualistic forms nga used to be practice kag gina-emphasize gid sa mga parisiyo. Pharisee. Kag amo man ang akon nga again, challenge sa aton nga mga leaders sa iglesia nga sometimes we focus so much on forms and programs. Why don't we create more programs how to create, how to help our poor, Yes. paano natin ma-reach out ang aton nga mga palibot nga nagakinanglan rather than daw sige na lang balik-balik sa iway kung hapon, no, mas mayo guro sometimes dalon man nato ang aton nga mga estudyante o mga young people dito sa gawas, kag let them witness and practically paano magtabang sa mga poor. Kanami, pastor. Yes, and that's correct, pastor. God is rather happy if we will help people. Rather nga ara lang ta magpakuribong sa sulod simbahan kag magsimba according to what is in the program. Yes. Yes. Mga utod, wala gid guro namon mahatag ang tanan nga inyo ginapabot. Pang kami ni Pastor Carado nagapati, nagatuo nga amon na palinton sa inyo ang mga mabugat nga mga punto halin sa aton leksyon. Aton ini padayonon ang pagtuon sa sunod nga mga sinimana kay madamo pagid ang aton matunan. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langit no namon nga Amay, salamat gid nga ikaw naman naghatag sa amon sini nga mga insights kabay pa ini makadulong sa amon sa pagbulig kag makit-an sa mga katawhan ang matuod nga reliyon sa amon, ang pagbulig sa mga buliligan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.